Mabug sa mataas naman yung heat index, padayon yung eksperyensya sa Rojas City. Samtang pila ka makahimata sa mga PDL sa District Jail sa Pototan, Iloilo. Nagalao nga mas maayo o kung mapaayong ilang sitwasyon sa sulod sang jail facility. Subo nga mainit ang tiyempo. Si Kim Salinas, nakatutok. Padayon nga ragabiti ang init sa Rojas City. Gani ang pila ka mga residente. Kanya-kanya nga diskarte agad hindi matamaan sa init sang tiyempo. Si Ray Rojas nga nagabiyahe sang tricycle. Nagapalon sa madamo nga tubig, agad kun mabalhasan, may pampaumpaw sa kahuaw nga mamatsagan. Nagapangita man ini sa mapasilungan. Dari kami kaya nagpundo kay daw may kahoy di kag mahandong. Si Gilbert naman aga pa lang, batsagan na ang daw tuman nga init. Gani, bisan mabalhasan, nagasuksok ini sang long sleeves kun magbiyahe sa motorsiklo. Aga pa ya, mainit na ya. Alas 7 pa lang, init ron. Ay, subo mo, mas grabe pa ito. Diri sa Iloilo City, nagpadayon naman ang suspensyon sa in-person classes sa public ag private schools. Ginbasehan sang alkalde ang forecast ng pag-asa nga posible maglabot sa 44 degrees Celsius ang heat index sa syudad. Ang suspensyon ang ginmadauban sa Department of Education tubtubwas Abril 30. Nagpadayon man ang klase sa mga private school nga air-conditioned ang mga hulot klasihan. Samtang isa naman sa person deprived of liberty ang ginreport nga naglaay ng pamatsyag sa Iloilo District Jail sa barangay na nga Pototan. Amo gani si Nanay Helen nga pila pa lang kabulan ang iya bata sa sulod sang pasilidad, tuman ang kabalaka. Suno sa iya kuntani, kung may malain nga dapat siyag ang PDL, insigida sila nga pahibaloon. Dapat nga idaad kung may mga kontak malang ang pamilya na dapat ipamaan gidayon para kung ano kundi mamanaan sang pamilya no kung ano buhatan nanda kung ano ang pwede nandang ipadara dyan sa sulod. Pilaman sa mga reklamo nga ginpalabot sa mga PDL sa ila pamilya, ang tuman kabudlay nila nga sitwasyon, tugas ang kakulang sang tubig kag kaginot. Siguro ang tubig nga damo sila mainom nga tubig kaya hindi sila mawadaan sa tubig. Problema ang tubig siya. Ginpabutyag man sa mga himata sa mga PDL sa pumuruan sang BJMP nga ila na nahimuan sa pamaagi nga mapahaganhagan ang amo nga problema. Kim Salinas, 1 Western Visayas.